Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule. Hindi kasi rami, hindi kasi rami. Anugin man yan, amo niya, sir. Amo na yan. Brahan ka sa iya. Ano di ang Ay, hindi gaya sa amo? Ang ako lang yung sir ginambal yan. Bayo lang kung diri lang nga bang ranggay ang himuon na kung ara masagapon sa pisto. Kung sa iba na barangay himuon niya. Oh, maayo lang ginahimo. Ya sa inyo, be. Nagpabutyag sang kalain sang buot ang pamilya nga ginraid sang Zaraga Police Station. Bangod na aktuhan ini nga nagapatigayon sang sugal sa isa ka namatyan sa barangay Talaugis, Zaraga sadtong Pebrero 25. Lima kalina. Wow, grabe. Grabe. Dali ko. Dito, Gwardiya, dito. Grabe. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo sa pamilya sang namatyan, ilagin pahayag nga naglain gid ang buot nila sang ginobra sa mga pulis nga ginpamunuan ni Police Major Aldren Lamera. Suno sa ila wala sang respeto ang mga kapulisan kag nakibot sila nga daw kaangay nga mga kriminal nga ginpusasan ang lima nga nagkaladakpan sa namatyan. Nalipong pa ang pila ka mga tigulang sa tuman kakakulba sang nagsulod gilayo ng mga pulis. Sa panisayon sang kagawad sang barangay nga si Jessan Gallo nga mismo ang bata sang napatay nga ginahaya sa balay. Ang nadulaan sang respeto man sa mga pulis bangod wala ini nagkomprontar kagilayon lang nagsinggit nga may mga dala nga mga armas. Na ang napatay, wala respeto nga kung sino na di balay. Ano na di? Sana yan ginapangayo namon, tani. Nag-warning sila. Sa pila pa lang bala kaadlaw. Katiglo pa lang ano. Warning na sila. Ay, 15 diyat na nga haya sang tiya namon. Dugay na kamo di ka paano ba bingo-bingo abi. Yan ang alam ang tinulungan. Yan ang alam ang Mamarites lang kami di sir magpulaw. Habol sa linggo. Sugal-sugal man nga. Bisali bakala namon sa kape namon. Bakala namon sa Dulce. Nagpa-umuman sa nagkakululaw. Naibaluan man kag nahangpan sa mga bumuluyo ang bahin sang pulis apang kuntani nangin maayo man sila sa pag-atubang nga daw kaangay nga kriminal ang pagkabig sa mga tao. Hindi patas suno sa mga tao ang ginhimo sa mga pulis bangod sila lamang ang namatyan nga ginraid sa mga kapulisan sa Banwa sa Zaraga. Magapetisyon sila nga pahalinon sila Mera kay suno sa ila hindi patas ang ginhimo nila Mera kag kuntani naghatag lang sang gamay nga konsiderasyon. Samtang naghatag man sang sabat diri ang Iloilo Police Provincial Office na tuhoy sa reklamo sa mga tao sa mga pulis. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo kay Police Corporal Erwin Magarzo, ang spokesperson sang IPPO, iyagin pahayag nga ginahimo lamang sang pulis ang ilang katungdanan nga magdakop sang illegal gambling tungod suno sa iya nga ini ang may paglapas sa kaso nga illegal gambling. Ini si Kabanderang Roberto Gakit Jr. Nagabandera sing matudtod ka serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Tipo na to.